the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagaling pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipafra Sacar, nga karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nga nagatipon dira sa Ilina 2, Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Amon kamo nga ginaagda sa pagpakig-upod sa amon kada alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi kada Domingo dira sa Ilina 2, Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sining pulong sang aton Ginoo, aton pamalandungan nga posible mahimo, pwede nga ikaw maka-eksperyensya sang kadaugan nga ginsaa diri sang aton Ginoo pinaagi sa kay Ginoong Hesukristo kada adlaw. You and I can experience victories. We can achieve victories daily through our Lord Jesus Christ. Diri sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8, nagasiling, ayaw pag-ibulag, ini nga balasahon sang kasuguan sa imo baba. Magpamalandong ikaw sina sa adlaw kag sa gabi, kag nga bantayan nimo ang paghimo suno sa tanan nga ginsulat dira. Kay pinaagi sina, ikaw magamauswagon sa imo nga paglakbay, kag kabot ikaw sinang kauswagan. Sa sini nga bahin sa Balang Kasulatan abyan aton makita diri sa sini nga passage nga ang kadaugan, kauswagan kag ang success nga ginasaa diri sa aton Ginoo. Sakay Josue pwede man naton nga maangkon ini. Kung ikaw kag ako, consistently, nagatuman sang pulong sang Ginoo, ikaw kag ako maka-eksperyensya sang kadaugan. Batok sa imo mga kadlok. Batok sa mga taktika o mga pamaagi ni Satanas sa pag-derail o kung sa wala. No? Sinang ginatawag naton matamis nga fellowship dira sa aton Ginoo. Kag ikaw mangin madinaugon sa tentasyon sang sala, kag bisan pa sa mga kadlok sa ginatawag naton kamatayon. Kung kaysa tungod sa mga pagsulay sa aton nga mga kabuhi, mga problema, surrender na kita sa aton kaugalingon. Kag nalimtan na naton ang mga saad sang Ginoo nga ang tanan nga mga pagtilaw, mga pagsulay, mga problema, mga palaligban gintugot ini sang Ginoo sa aton. Kay una, base kon kita may mga sayop kag mga salaman. Nga wala lang nato nakita, aton lang gin pabungol-bungulan, aton lang gin pabulag-bulagan diri sa aton nga kabuhi. O kung ikadua, natabuin na tungod kay may mga ginahimo nga sala ang iban. So ano ang imo reaction? Hindi ikaw makakontrol sang actions kag sang reaction sang iban, pero ikaw makakontrol sang imo kaugalingon sa imo nga mga reactions o responses sa mga tinunto o mga sala sang iban nga mga tao.
Diri sa naunang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 7, aton mabasa diri ang ginsulat ni Apostol Pedro sa mga Kristiyanon nga mga naga-alantos man sa sadto nga panahon. Naunang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 7. Ako nini basahon kay amo ini ang kabubuton pulong kag pangunauna sang Dios. Agod nga ang pagkaulay sang inyo pagtuo nga hamili pa sa bulawan nga bisan nagakawala, ginatilawan ini sa kalayo, masapwan nga sa kadayawan, kagimaya, kagkaduganan sa pagpahayag ni Jesu-Kristo. Trials will show that your faith is genuine, yano, real, tinuod. It is being tested as fire tests and purifies gold. Though your faith is far more precious than mere gold, so when your faith remains strong through many trials and problems in your life, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Abyan kung ikaw nagasalig sa Dios, sa tunga sang imo kapait, kasakit, kalibog, o sa imong pag-isahanon o kung loneliness, ikaw madaugon sa imo espirituhanon nga pagkabuhi, kag maangkon nimo ang espirituhanon nga kadaugan tungod kay imo gin paligon ang imo kaugalingon batok sa mga tentasyon nga ginahalad ang aton kaaway nga amo si Satanas. Ano man ang mga tentasyon? Siguro tentasyon nga ikaw maakig. Tentasyon nga ikaw may kapait sa imo nga tagipuson. Tentasyon nga ikaw ma-discourage. Kag nga kung tugutan nimo na abyan masubo, kay ikaw wala nagmadinaugon, kundi naka-experience sa ikaw sang kapirdihan. Abyan, sa sunod nga kaygiyonan nga ikaw mag-aatubang sang mga troubles, mga problema, mga hardships sa kabuhi, amo ina ang kahigayunan o oportunidad, tsansa, nga ikaw magasalig, kag magasalig sa Dios para sa imo kusog, kag sa imo pagkamainantuson. Siling sang Salmo, Kapitulo 4, versikulo 8. Aton basahan na ini sa inilunggo, kay parag mahangpan naton ini nga kamaturan. Psalm chapter 4, verse 8. Sa Ilonggo or Hiligaynon version. Si Apostol Pablo naka-eksperyensya sa mga pagantos. Kag bisan pa ang manugsalmo nga si David naka-eksperyensya man sa mga pagantos. Ang ila nga mga pagantos nangin paagi sang Dios sa pagtudlo sa ila. Kagamo ini ang hambal ni David. Salmo 4, versikulo 8. Sa kalinong magahigda ako, kag magatulog. Kay ikaw lamang o Ginoo ang nagapuyo sa akon sa kaligunan. In peace I will lie down and sleep, for you alone, O Lord, will keep me safe. And then sa Salmo 29, aton man mabasa, madugangan ini nga kamatuoran. Dira sa versikulo 11, ang Ginoo magahatag sang kusog sa iya katawhan. Ang Ginoo magapakamaayo sang iya katawhan nga may paghidait. Nga ginbasa na kon ining duha ka bersikulo, kay naga-mention ini nanungod sang paghidait, sang kalinong o kon kalinaw
sa kabuhi sa mga Kristohanon. Abyan ang kalinong o pagidait sang Dios. Wala ini nag-prevent nga hindi na kita maka-eksperyensya sa mga kalisod, kabudlayan, mga palaligban o problema sa aton kabuhi. God's peace does not guarantee that we will not experience problems in our lives. Wala. Naghatag ang Ginoo sang among nga saad. Kundi, nga ang kalinong o pagidait sang Dios sa tunga sa mga problema, mga palaligban, mga bitterness aton mga anger, naghatag ini sang kadaugan batok sa sini nga mga malain o kung negatibo nga balatyagon. Sa aton nga kabuhi, ikaw kag ako, bisan ako gani alagad sa Ginoo, may mga palaligban, may mga problema, may mga ginapangayo kita sa Dios nga wala pa niya ginhatag. Mga pangamuyo nga wala na pa niya ginsabat. Ang aton mga excitement sa aton tawhanon nga una-una, daw maalam na ini. Daw husto na ini. Pero nakaibalo kita nga ang Dios mas maalam kaysa aton. May mga kabangdanan siya kung nga it seems nga iya gindelay ang sabat sa nga aton mga pagampo. Iya gindelay ang paghatag sa aton mga ginapangayo. Pero padayon lang abyan sa pagpamati sang pulong sa Ginoo kay ikaw makaangkon sang pagtuo. Padayon lang sa pag-implement sang pulong sa Ginoo kay makaangkon ikaw sang faithfulness. Padayon lang nga mag-faithful ikaw kay ikaw mag-aani sang bunga. So faith, faithfulness, and then fruitfulness sa aton nga kabuhi. Sa tapos sining mga palaligban kag problema kag gintugot sang Dios nga imo kag akon maeksperiensyan, kita mangin maligon. Kita may ginatuwag fidelity or integrity sa aton nga mga kabuhi. Kag nga mangin ehemplo, modelo kita sang mga mahuyang pa nga mga Kristohanon. Kag magamit manggani kita subong ilustrasyon or modelo sa sini nga mga Kristohanon sa pagka mapinadayunon, pagka mainantuson, kag pagka matutong. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat nga sa tunga sang amon mga palaligban, ang Diyos nagahatag sa amon sang kapawa, paglaom, kag kaluwasan o kung deliverance. Kung sino man o Diyos nga nagaantos karon sang kakabos o kung kapobrihon, nagaantos tungod sa kaluyahon sa lawas o kung masakit, nagaantos tungod kay wala pa masabat ang ilang mga pagampo. May mga problema sa eskwelahan, sa ilang gintrabahuan, problema sa ilang negosyo, sa ilang mga talamnan, sa ilang mga kampo o asinda, bisan pa sa ilang mga relasyon dira sa ilang panimalay. Relasyon sa mag-asawa, relasyon sa mga kabataan, relasyon dito sa mga ginikanan. Salamat o Diyos nga ang balaan nga Espiritu ari diri sa amon kag siya mangin intercessor, comforter sa amon nga mga kabuhi. Salamat sini nga mga pasalig o kung saad alin sa imo balaan nga pulong sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nang Lydia, mayong aga, kag sakay Desiree Chess. May nga man dira sa inyo, ang Diyos magapakamayo sa aton tanan nga mga activities sa sining adlaw. No greater love is known.